Magtiyo ginpang tiro sa Dumangas, Iloilo. Isang patay. Si John Sala nakatutok. Dead on arrival sa ospital ang 38 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Gilbert Dolorito samtang kritikal sa ospital ang hinablo sininga si Jory Castor matapos gintiro sang makapila ka beses ang mag-ululutod kasanday Dexter, Joe Mar kag Boyet de Asis Domingo sang gabi sa Barangay Bakay, Dumangas, Iloilo. Suno sa Dumangas PNP ginbanggaan sang mag-ululutod ang mga biktima sa madulom nga bahin sang barangay kag didto nagluntad ang krimen. Una gintiro sa mga sospek si Castor nga nakaagom sang mga pila sa ulo. Nakapalagyo pa si Dolorito sa apang ginlagas ini sa mga sospek kag didto ginpatay. After sang natabo, ang mga suspect is na himo nila nga makapalagyo man. Personal nga hiligutan-no ang ginalantaw nga anggulo sa kapulisan nga kausa sang krimen. May ara na sila nga daan nga hiligot anon, no, sa mga nagliligad nga adlaw natabo nga kumprontahanay ni ang ilang pamilya. Nagapabilin nga at large ang mga sospek. Upuod kay si Dilo Duque, John Sala, Buona, Western Visayas.